Radio. Action Radio Philippine Standard Time, alauna 43. Ngayong hapon naman, sa itong mga palangga ng mga tagpalamati, kamusta lang ka mo dara? Yes, kamusta ka mo? Sa karoon nga adlaw, Sabado. Ari kita sa Sabadong edisyon, saying This Is My Life. Agosto 21, tuig 2000. Tuig 2021, kahit 21 mo, di ba? Agosto 21, tuig 2021, isa ini sa mga petsang hindi na ito malipatan. Makabig na ito anibersaryo ng pag-asosinar kay Anay Senator Ninoy Benigno Aquino, di ba? Yes, oo. Ika-38 year anniversary ng pag-asosinar sa Anay Senador Ninoy Aquino. So, mahatag man tada karon kung ano minsan yung magkuha sa karon nga adlaw. Siyempre, amo inang pagsiling na itong that time, nga naangkon na ito ng demokrasya, dahil wayan sa itong pungsod Pilipinas. Pero sa ato na pagpangamusta sa inyo kay Sabado Subong, sa nambal ni Tito Wilma ay abaw ho, no? Sige lang, go ng Japon kita. Nasiling na, padayon kita mga ka-aksyon, padayon kita mga palangga na ito ng mga tagpalamati sa pagpasig-away, sa pagpasig-bato kini mga pagsilaw sa karon sa itong kabuhi. Wala na ni katapusan ang pandemic nga ini, pero maghahagan-hagan din ni siya kung isa ang atong puwersa tanan, no? Kung kita tanan isa sa paghimo sa mga dapat himuon, ang mga protocols, siyempre nga atong dapat himuon sa atong kaugalingon, sa atong pamilya, sa atong komunidad. Yes, dako na ina na kontribusyon para nga maamat-amat ini sila luya, kag mag-amat-amat ini mga virus nila para sa ato. Kag mag-isa kita, magluwa sa pagsunod sa mga protocols, mag-isa kita sa pagpabilin nga matinlo sa atong kaugalingon. Paano ganito siya? Ang inyong mga face mask, face shield, kag siyempre kung nagagawa ka mo ang pag-observar sa distansya, na social distancing, ang pagbalance ng alcohol, kung may mga silulaton ka mo, doon man po sa kaugalingon ninyo nga ballpen, kag siyempre ang pag-vaccine kit. Kinahanglan din natin. Last pagkin, mag-isa man kita sa pagpangamuyo. Among inang ginapangayo, Gitsubong, na mag-isa kita sa pagpangamuyo, nga isa lamang ang katuyuan, nga mahatagan katapusan, ini atong ginapangatubang nga pandemic, ang COVID-19, kay bugo sa kalibutan na ang apektado. Ang atong paginawi, pagsinalayo, apektado. Pati ng atong mga kinahanglan sa adlaw-adlaw nga tanan, ang atong trabaho, ang atong income, hindi ba na tanan? Yes, ang atong mga drivers, baho, mga motorista na ito, nga mga makaluluoy. Man nga nag-struggle man sa ila, pagpangabuhi, wala niya exemption mo kay tanan kita. So, relax lang ka mo, ari kita, nag-optimize, dere iya sa kahanginan paagi sa pagserbisyo sang Action Radio Bacolod. Sa mga nag-upod sa amon sa ilang mga radyo, siyempre ara kita sa 684 kHz. Sa nag-upod sa amon online via Facebook Live, yes, ara kita Action Radio Bacolod 684. Nag-upod sa amon sa YouTube, ara man search nyo lang Action Radio Bacolod, This Is My Life, or kung ano man nga programa sa Action Radio ang inyong luyag makitaan paagi sa YouTube. Kag siyempre sa amon man website, arang www.actionradiobacolod.com.ph para sa mga balita nga amon sini natipon sa News Center, mga dalag po ka mga lampos nga mga balita sa adlaw-adlaw nga tanan. Ara man sa Facebook page naman, of course, no? Gani relax ka mo sa mga kaiting namon dira nga mga kaislahanan
sa bugos nga isla sang Negros dira sa Guimaras, sa isla sang Panay sa apat ka mga probinsya, sa Coto Malabutan namon dira sa Palawan, Masbate, Bohol, yes. Kag dira man sa Romblon, of course pila ka pati man sa Cebu, magtabo ka bala halin diri sa isla sang Negros ka tabok na kay kalabot pa kita dira. No, kamusta lang dira sa inyo? Paamo pa na bala Tito Wilma. Pero sa sini nga hapon, ang ato naman igalingaw sa inyo since Sabado sa buong adlaw sa gihapon ang dalagan sang aton panahon. Kamustahon ta karon si isang, diin na si isang, bala nagluya si isang, o kung nagbaskog si isang, san-o naman sa magwa, kahit ang hambal, ang hambal to, kung hindi Sabado sa adi, hindi Domingo sang aga, Sabado sang hapon, o gabi, whatever, no? Hibaluon natin nila karon bitawe. Kaya magluwas man sina, ang pilaman ka mga updates nga nagkakatabo sa palibot naton, natungod sining isa ka variant sang COVID-19 ang Delta na anong update sa Delta ara naman ho na ara kay dogin admiter na sa ayon sa atong gobyerno nga ara naging man sa pungsod, yes, ara naging man sa pungsod and mostly iya local, no, so ibaluon taman ina karon dito kung ano ang aton sinima share sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati iya karon nga hapon kaga magluwas man sina Tito ara pagyed na buwas si anong plano tani buwas man anong plano mo yaw lang taw ka bubuksing ni Manny Pacquiao syempre no buksing ni Manny Pacquiao batok iya kay ugas tinagwaiting na sila kaina no tagaan taman kamo da update bisan sa kabug-ato na lang nila nga duwa. Plus pa nga aton man luyag hatagan pagtamod sa sininga hapon ang mga concern, mga nagapanguna nga concern sa aton mga pawatan-on sa karon, top youth concerns na tungod sa teenage pregnancy, ang ila mental health, ining STIs or STDs, sexually transmitted diseases or sexually transmitted infections man. So ano ba lang mga data nga nakuha naton from POPCOM, Population Commission, di ba? Bahibaluon naton karon kag angot man sining nagadamo na, no? Nagadamo ang pagdamo sining mga kabataan nga mga nagabusong sa pihak sang pandemic na aton man gina pangatubang iya sa karon na aton man inatang dugon sa sini iya nga hapon kay do ginakabalak-an na inasang aton sini mga lawmakers ang aton mga mumalidha kag since Sabado nga ni tawe wala anay kita basahon karon nga mensaheng or sulat from the messenger anong aton istoryahan nga tupiko karon nga hapon ano ko bala ining stress nga ini no ay labi na ang stress sa aga sa mga working naton nga mga parents sa mga working naton nga mga millennials ang stressful mornings di ba gisagasala ka pag nagtunog ang imo dira nga alarm clock patsyon mo man or let's say bisan cellphone mo alarm patsyon mo man kay gusto mo pa magtulog ba na ina healthy para sa imo or hindi ba pero may ara kita i-share man sa sining hapon yung mga dapat himuon para nga madula ang imo katuyo sa aga para hindi ikaw ma-stress going to work o kundi man ikaw magkanto. Kag sa ato naman FYI sa sininga hapon sa aton for your information. Kabalo man kita bisan diriya sa aton sa Pilipinas anywhere damo mga street foods sa karon. Bisan sining pandemic damo di ba? Kag damo sa mga street foods kag iba na mo nang ginahimo nila para may income sila bisan ara sila sa ila balay. Pero nag-hit ni saya sa bayan sang New York dito sa USA sa US of A ang mga street foods nga ini naman akong gamay man lang na siya pero i-share ko man na sa inyo no karon kag syempre ang aton man isa sa mga kalingawan tag sa kahapon ang basta sa mga horoscope paagi sa nagkalain-lain nga mga zodiac sign kalingawan ta lang na iya kay ano gani habal ni Tito Wilma wala sang nakahibalo sang atong kapalaran sa adlaw-adlaw nga tanan wala sang nakahibalo sang nagakatabo ang matabo sa atong kabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan kini aton gid lamang kag suga ang aton lang iya paghatag sa horoscope ang pagbasa sini para sa inyo ano kalingawan ta na iya adlaw-adlaw nga kung maigo yes sakto to pag hindi nga do
hindi nami sa imo reception Maria ka may may hindi gani makurisong ka na. Okay lang na tita Wilma. Anyway, sa dalagan sa aton panahon hibaluon naton si Isang kay kabalo kita si Isang may international name ni siya nga si Omais no Omais or Omais no? Tropical storm Isang nga dawala gin man siya direkta nga epekto sa dalagan sang panahon naton diri sa pungsod Pilipinas. Kag syempre magaresulta lang siya sa mga mabaskog nga pagbubo sang ulan sa aton sinipungsod Pilipinas. So nagapabaskog ya si Isang na nagapabaskog siya samtang nagahulag siya sa aminhan nakatundan northwestward na aminhan nakatundan sa bugos nga Philippine Sea. Amo ina ang weather forecasting pag-asa. Ang balsang pag-asa sa ila sini 11 a.m. bulletin wala sang tropical cyclone wind signal sa karon. Wala sila sa nga batak despite iya nga nagabaskog si Isang. Na when siya direkta nga epekto sa atong pungsod mo. Kag sa latest forecast scenario para kay Isang nagapakita nga ang pagbatak sini sa bugos nga pungsod wala chance. Pero wala man nagapakita nga pabaskogon niya si habagat, si hangin habagat o kunang southwest monsoon. Nga sa diin ang habagat amo man ni naghatag sang pagbadlos sang hangin nga ato ma-experience dili sa atong pungsod Pilipinas. Kag ang tropical storm nga si Isang suno man sa forecast magapadayon siya sa pagbaskog tubtob Domingo sang aga. Hasta nga malabot niya ang kagustuhan niya nga kabaskogon pero nagapagwa na siya sa aton pungsod Pilipinas. Pero after niya nga maangkon ang kabaskogon nga luyag niya, amat-amat man siya huyang sunod sa pag-asa. Sabado sang gabi. Okay. Kaga ang sentro sa Isang nga ini as of 10 a.m. kaina ginbana-bana ara siya sa 605 kilometro sidlangan amina na sidlangan sa Basco o kon Itbayat Batanes. Ang iya sinipuwersa sang hangin tubtob 75 kilometro por hora malapit sa sentro. Ang pagmadlos nagalabot naman tubtob 90 kilometro por hora. Kag ang sentro sang pressure sang iya hangin 1,002 kilometro por hora perte. Kag sa nambal na naton magagwa ini siya Domingo sang aga or Domingo sang hapon. Pero kita diya sa Negros Occidental, sa Western Visayas, dala na kita diri sa Bacolod. Magalumo naton kalangitan, although nga kainat sang aga masanag masanaong kalangitan na batyagan tapang kainit ni haring adlaw. Maka-experience man kita sang lapta-lapta nga mga pagtupa sang ulan. Hindi na tungod kay Isang, tungod ina sa easterlies. Abdi naton kay magalumo na nga tong kalangitan, mabulubog na ang dupoy-dupoy sa hangin, pero mapaang, di ba? Kung pilang temperatura, bantayan ina. Pero ang hangin naman nga atong mabatyagan sa bugos nga isla, mahuyang tugtog naman kasarangan. Taob kay ina, alas 9:45 sang aga, hunas naman karon alas 5:31 sang hapon. Nagbutlak si haring adlaw alas 5:35 kag magatuno alas 5:35 kay na sang aga yataw kag magatunod siya karon alas 5:59 sa hapon. Ang temperature range naton is 26 to 32 degrees Celsius. Pero subong mabatyagan naton diri sa isla sang Negros 31 degrees Celsius. Amo nang ibang dira pulo panihol para nga makabatsyag sa nga dupoy-dupoy sang hangin halin sa mga dahon sa mga puno sang kahoy. Di ba? Yes, or sa mga tanom ninyo dira. Yan, kadto kita sa dugang naton nga mga update sa karon iya nga Agosto 21, Agosto 21 amo ini ang ika-38 nga anibersaryo sang pag-asasinar o kung pagpatay kay Anay Senator Benigno Ninoy Aquino Jr. Ang Vice Presidente naton subong sa pungsod Pilipinas nga si Vice President Lenny Robredo nagapangabaygid sa aton nga mga Filipino. Hindi naton pagkalipatan. Ang pangabay ni hindi naton pagkalipatan. Pasidunggan naton
kaghanduraw na ton ang mga pagsakripisyo ni the late Senator Benigno Ninoy Aquino Jr. Sa pagpabutyag ni Robredo, naghambal siya niya paghangkat ini sa aton ang aton ginapangatubang sa karon. Halin sa paghangkat sa mga paghangkat sang pandemic ang COVID-19, tugtog sa panindugan naton para sa aton mga kinamatarong bilang Filipino sa tag sa kakahigayunan suno sa iya kabay nga mapakita naton nga worth man ang sakripisyo ni Ninoy para sa mga Filipino nga sa diin ginluthang kag napatay didto iya sa Tarmac, sa Tarmac sa airport. Yan. Kaya siling niya ang karon nga tuig nga paghanduraw na or angot sa komemorasyon, ang pagkomemora na masubo ang masubo ang pagkapatay or ang pagpatay kay Anay Ninoy. Kag saliyan siyempre given naman na ng iya sinibata nangin Anay presidente man natong sa ating tungkol sa Benigno Senior Noynoy Aquino III nga nagtaliwan last June lang gid na kag hambal pagid ni Vice President Leni Robredo ang pamilya Aquino upod sa Anay Presidente Corazon or Cory Aquino. Nagpakita sang ila sini pagkabaganihan, nagpakita sang ila pagpalangga, paghigugma sa aton tungsod Pilipinas. So, hindi nato na pagkalipatan, dumduman ko na, Tito Wetman. That was August 21, 1982, I think, no? Diba? 38 years. Ang pag-assassinate kay Ninoy, college pa ito. Pero sinine sa, nang siling bala nga, sinirobredo, Ninoy, siling nanindugan nga the Filipino is worth dying for. Si President Cory naman nga, the Filipino is worth living for. Na, di ba? Kag si Pinoy naman, na, ang hambalya Filipino is worth fighting for. Kita nyo? Na, kung si Anay, the late Ninoy, Filipinos worth dying for. Si President Cory naman, Filipino is worth living for. Kag, syempre, kada naman kay Pinoy or kay Noynoy, Anay presidente, Filipinos is worth fighting for. Okay. So, gamay lang na siya. 1986, sakto din man assassinate si Ninoy sa pagbalik niya din sa pungsod. Pagkatapos ng pag-exile sa iya sa United States for 3 years, diba? Yes. Kag, ang pagpatay to sa mga dumduman nato, nanging catalyst mo. Amo itong hinalinan sa People Power Revolution nga nanging rason sa pagkapukan sa poder sa diktador nga si Ferdinand Evelyn Marcos sa iya sini Gahom. Kag amo man to ang ka-presidente ni Tito Cory nagbutang sa iya man sa poder. Okay, Tito Yuma. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:01 na. Oo, kag katuan naton sila naton ka-update na tungod iya sa Delta. Oy, dali na malipat ko gali karon haway ko na mention kay ina pag sulod ko. Piparar ka muna ha para sa aton karon top anniversary sa ARB kay mabunot kita sang aton isa ka winner karon. Sino naman magabaton 500 pesos la. Okay lang, basta alert lang tada. Okay. Sinigil lamang nga adlaw ang PGC or ang Philippine Genome Center nagpabutyag or nagpahayag gidya na may ara community transmission. Ara lang gid sa komunidad ang paglaton-laton sang Delta variant sang coronavirus diri sa aton pungsod Pilipinas. Tingin hambal ni Philippine Genome Center o kon PGC Executive Director Dr. Cynthia Saloma, siling niya para sa amon sa PGC or sa Philippine Genome Center may ara community transmission sang Delta variant sa pungsod. Kaya nga
kadamo na sa mga kaso nga wala mahibaluan kundi naghalin, di ba? Kadamo na sa mga kaso ng Delta variant nga hindi ma-choice kundi nahibaluan. So nag-conclude sila nga community transmission ang Delta variant sa aton tungtod sa karon na. Niya silingan ni sa iya pamatsyag may kailabtanan ang Delta variant sa pagkaso sa pagsaka man sa mga bago nga kaso sa COVID-19 na tungod sang Delta variant nga ini. So dako ang iya sini nangin kontribusyon kun nga nagatimbuok man ang Ginoo ko ang kadamuon sa mga nagpositive, di ba? Kay ti kun lang tawon naton late afternoon kahapon tugtog kagabi ang nagwa nga resulta sang bago nga kaso sang COVID-19 sa bugos nga pungsod amo ning pinakamataas mo 17,231 ang infected. Nga sa kabugusan ang bugos nga pungsod Pilipinas nakaangkon sang 1,807,800 nga kaso sang COVID-19. Amo na siya mga anak na kinanglan maghalong kita. Dugang, tawe. Lain ka kadto sa bukid. Hindi ta magay ukot anay dira. Divert anay nga aton mga pamensaron kag ang aton nga mga balatsyagon sa mga makapumpaw sa aton kay nga ako maminsar kita sang amulang gid sa pandemic nga ginapagatuban naton dugabugat nga gubugat ang aton pag sinalayo adlaw-adlaw, di ba? Kay pulos lang problema, pulos lang palibog sang tanan tungod sa epekto sang pandemic. Pero preparar ka mo buwas iya. Kaya bisan paano, Pinoy, taya mo, suporta dito sa enkwentro ni Manny Pacquiao. Buwas ba to kayo Dennis Ugas sa Abaw. Diba? Buwas sila mag-attack sa night. Iti man nila time na Domingo diriya sa aton. Para sa Tita Wilma, para sa WBA Welterweight Championship diin hiwaton sa the T-Mobile Arena sa Las Vegas, Nevada. Pero ginagriyanan niya nga kinanglan na lain sang una, no, mag-inkwentruhan na ang weigh-in. Si ara iyang the day before sang ila inkwentro. Ginpatigayon ang weigh-in. Kag resulta, si Manny Pacquiao nagabugat sang 146 pounds. Sometimes si Ugas naman, Yordanis Ugas, nagabugat sang 147 pounds. Kabulubugat sa gawa. Kag inkwentuhan na sila buwas. Ang kapasidad naman sining T-Mobile Arena, just 7,000 ang kapasidad sinang arena nga ina. Hindi naman to kasulyo. Malamitaw ka mo ito. Hindi, kay tigin pa, hindi patigayon, ding way-in, susunod sila. Pero ang natabo-abi ninyo, ang mga fans sining duwa ni Manny Pacquiao kag ni Yordanis Ugas, wala gin panugutan nga makasulod sa venue. Ang nakasulod lang, of course, mga media practitioners nga nagtambong para nga mangin witness sa amo iyang event. Kag, yes, siyempre, araman sila proper protocols man, may laman ginsunod, naka-face mask man sila, kaya gin-required sila mo na. Kaya sa gin-required sila nga himuon na tungod man sining COVID-19 pandemic. Okay. Yes, okay na siya, Tita Wilma. So, boss, bantay na lang kita. Temprano, patapliparat panyaga na samtang ibanda mga nagalantaw sang mga ahead wala nga mga nga mga away before sang main event. I-preparar ang sinanay dai or sino in charge manugluto dai, no, di ba? Okay, tawe. Ari pag nakakuha sang aton igtalupangod na hanungod sang ang mga nagapanguna nga youth concerns, no, para ni sa aton mga pamatanon, mga kabataan naton. Kay ang atong sini Department of Health, ang atong Commission on Population and Development o POPCOM, kag National Youth Commission, gintalakay ni nila ang mga nagapanguna nga problema sa aton mga kabataan kadungan man sa paghanduraw sa aton sini linggo ng kabataan. Kalakip na dira ang 10-age pregnancy, no, ang ilaging talakay about 10-age pregnancy, sexually transmitted infections o kung STIs, kag ang mental health problems. Sunod naman kay POPCOM Chief Juan Antonio Perez III,
halos suno sa iya 500 ka mga kabataan nga mga Filipino ang nagabata adlaw-adlaw humalin sa 2019. Si Angot Mandera, abi ninyo, ginaprubahan sang NYC or sining National Youth Commission ang resolusyon sa pagdihon sang strategic nationwide plan para matagaan sabat ining early pregnancy o kontemprano nga pagbusong sang aton sini mga kabataan sa pungsod nga ila ginakabig na sa karon nga national social emergency. Sunod naman sa POPCOM, padayon man nga nagataas ang HIV reactivity rate sa pungsod sa mga kunlang tawon ang populasyon sang kabataan sa ila mismo nagataas. Kung nga suno sa ila peligroso or delikado para sa aton mga kabataan ang iban nga sahi sining sexually transmitted infection. Kasi mga kabataan pa kung hindi magiyahan, hindi magabayan sang maayo, kulang ihibalo, wala pa si alam amo na mga resulta. Sa isang year 2020, may 3.6 million ka mga kabataan nga mga Filipinos ang nag-experiensya sang mental, neurological, and substance abuse disorders. That's why nga ining pagsaka sa mga nagabulusong nga mga kabataan ginatanaw naman sa karon nga panahon sang pandemic kay nga dasig man ang pagsaka despite sang pandemya sige na worry man ina o ginakabalaka man ina subong sang aton nga mga mamalibha nagpabutya gid sang pagkaalarma ang isa ka kondisyon sa madasig nga pagsaka sining temprano nga mga pagbusong kag temprano na pagpakasal sa mga kabataan. Siyang hambal ni gani ni anak Mindanao, Representative Amihilda Sangkopan, nga ang issue nga ini, nagakatabo nga ini, makabig na national social emergency na dapat sabton or sahatangan diya sa batang gobyerno. Kag nagapanawagan sila, nga kung may mo ipasar na ang mga hadna nga nakapending sa Congress na tungod sa pagtapna sining early pregnancy, kag temprano nga pagpalangasawa sa mga kabataan. Kay man suno sa iya kay Sangkupan, dako ang koneksyon or kaantanan sining temprano nga pagpamana o pagpangalasawa kag temprano nga pagpamata nga suno sa iya base man sa records sang World Health Organization. Nagapanguna ini nga rason. Action Wilma. Yes. Yes, mayong hapon action na Wilma. May ara na kita sang isa ka flash report. I'm Mayroon ako sorry. sang yes, action Sige, Wilma. go ahead, Action Ann. Yes, Action Wilma. Angot ini sa isa ka flash report subong standby si Action Rufo Diita sa syudad sang Silay ang aton nga correspondent. Action Rufo, mayong hapon. Anong ginarinan? Sila ka mo talaga istantan? Akatas na? Wonder na? Ano yan ka? Sabali akatas mo na siya? Okay. Action Rufo. Yes, Okay. action ngayong pungkit mo. May hapon, Action Rufo. Yes, action kamusta signal ba? Okay, good Action Rufo. Okay. So, isa kasunod Yes, sa karoon na nag-ustad dito sa may matagoy interview, siyudad Barangay Rizal, siyudad sa Silay nga, bundalot kahit ni siya nga babalay, nagsugod, ini mga pasado na niya alas dos, no, so ginahing agawan sa buong nga away sa kalayo, pag ang mga bundero, daw masakop dito, no, sa pag ginakulihan na lang nila, sa mapapisot sa tubig para lang niya mapatay ka lang. Yari ang nag-start nila. Dahil pinaka mo din nga radya. Sila nga lang, no? Oo. Di na ganun lang ka lang. Pinag-ibig ka, nagkabalo ka, wala ko din. Natukang ko sa rin ka. Ano siguro, wala ka. Kaya ikaw na tabuan, ayaw na ko sa daba. Kasi sa mga mga tao nga nung higit sa kami kusina. Oo.
Kasi tubig sa buong ang ano, why na ito bilhin sila? Why na tawag ito? Mga lang. Bugay na kami na Crystal. Nakita na yung kari ka mga baka kayo. Kaya ang mga kuliyo, nagkululuwa man sila ba din, yung mga host, kaya bulig na patay kaya actually, ang matagoy interior, kung sa sulod sa sine, akin ang lan, mapakal mo ginagalayo, kaya ang pamalay doon, ikit mo, so iskinita lang nila din, ang fire truck, ato lang nila sa may sagwa, so naba nila host, ang gamit nila, para makalabot doon, ang tubig sa may interior, mga sulod-sulod, di siya gawa mo, kung hindi mo siya mapalo ginagaw, may posibilidad niya damo niya sa maulamin. So, mayroon kay kita natin, amat naman, nagkapatay ang kalayo, lagi kayo may mga aso pa na madamol, na nagikal niya sa sulod sa balay. So, mo na siguro nila kumaan sa mga paarwela, ang sabahin siyang matagoy ni ina, ano na siya, may purok siya, or ina siya squatters area? Ilalagway siya din, ang lugar? Actually, mga pamalay ni sa kung siya mo isa sa kapurok ang matagoy interior. Okay, matagoy interior. Okay. Actually, okay, go ahead, Ross. Oo. So, tinasultan din siya mga pamalay na di, ikit mo sa tigil ng lanon. Kung hindi mo siya may gagaw mo, payamid yun niya. Tana, may mag-take man nga katapos sa natin na Bureau of Fire Protection, ka natin mga firemen, dasig man kagina, kaya nakita natin sa arak lang sa area sa tindahan, pero pinakataas na itong sa kalayo, no? Di asang aso. So pag-abota, di mayo lang ganito kayo na ninagaw kaya mga pumuluyo, nagbululig man ito ng labalde, kag nagbasya man niya nagbasya. So pag-abota sa fire truck, sa firemen, ang muna, nagibapapisyuta na, ang ginaligawan niyo sa bukin, na kayo lumupok ng poste. Kasi wala na, amo nang ginawak sa mga tao, ito kinubaan, kaya base ba ang poste ni, makurente, malagay na may nagabot na, malagay nagabot ang mga personal sa Sineco, no? Sinalay ba na nagagdang roof paction ang koneksyon sa kuryente mo para hindi na magdasig ang paglatay sa kalayo? Amo ganyan, okay. Yes, actually, Saan ko kung saan mga taga-Sineco ang poste. So, medyo nag-tao ng asaksyon na, rin tayo. Pinagani ka mo sa sulod nila, Gaystar? Oo. Bali ikaw, ako. Oo. Kasi, anong nadala niyo pa ba? Wadaan din eh. At ito tanan sulod ninyo gamit? Oo. Importante na kagwa lang Sino na itingalan talaga tayo? Salvador Remina. Salvador Remina. Sino na nga po mo? Sino nga ngalan mo dahil? Okay na. Si Christine Nulan. Kasi, amo ginanay kaya daw galain ginamila. Sini, pamatyago. Hari ka pong kuan nila sila. Ginalagtaw lang ang balay nila nga ginawa gululigan. Kasi, actually na, uwe. Amo yan na yung madula ato nga flash report, direkta din sa may siyudad sa Silay, sa diin isa lamang kasunog ang nagluntad inigid lang nga hapon sa may Matagoy Interior, Barangay Rizal. Para sa flash report, ako lang sa aksyon Rupo Dita Jr. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Okay, so nabatian natin si Action Rufo de Ita Jr. Halin dira sa siyudad sang Silay, sa diin may nagluntad nga isa kasunog dira sa may Matagoy Interior, no? So, ang balay to nga ginmensyonar iyan ni Salvador Jimena, pero sa pagpangusisa sang aton Bureau of Fire sa karong hibaluon man naton kay Action Rufo de Ita Jr. Kon bala ano kadako ang kahalitan nga gintugas ang sini nga sunog. Ina siguro mabatian na naton karon sa pilaman ka mga public affairs program diri sa Action Radio Bacolod.
Okay, balik si Tita Wilma Deria sa This is My Life. Alas 2:18 na Action Radio Philippine Standard Time. Sa aton anay mga kauturan dira na. Sa aton mga kauturan dira ang mga produkto importante nga mga pahanumdum. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton.
Ang Action Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, para si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name na naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag baptisa mo fire to my part because the year nga nagsulod ko nagdamo di ko dita at that time, no, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagdamo dito, no. So that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Action Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility
as a broadcaster, no? Kaya ang ating responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pambuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Action Radio Bacol. 684 Nakas respeto ko sa ako na. Dapat na walang respetohon, ha? Kakakagigno, no? Ang hambal ko to kay na stressful morning, sa experiensya ka mo sina, kagbala adlaw-adlaw, pero di ka mo masako, kinahanglan, mag-set ka mo sa inyo alarm clock dira para nga malikawan ang malikawan ninyo nga ma-stress ka mo before ka makadto sa inyo ulubrahan sa inyo sini mga appointment or whatever dira, no? Ano ba lang terminato na ginahimo pagkatapos kun aga nga makabugtaw ka tungod sa imo alarm clock. Bisan may arada sa aton nga mabangon gid gila yon. Syempre kapapon mo kag patsyon kung gusto mo pa matulog o ginatuyo ka o galingin pang ulo mo o gaduyog-duyog ka. For sure damo sa inyo ang dead kag magsiling nag-aayo pa nga ay 5 minutes para extend mong tulog. Na tuod na. Pero okay lang man ina kung manawig-lawig pa ang oras mo para sa preparasyon mo sa kung ano man yung mga errands mo or sa work mo para sa bugos na adlaw. Pero, paano naman kung wala ka na time na? Ay, gasala ka, pro. Experience tama na, di ba? Worry no more. Kumbaga, kay Ari, may mga tips kita nga ma-share sa inyo para nga makaalig, not necessarily maaligmat, daw makabugtaw kagid bala na nga hindi ka ma-stress sa aga. Ano himuon mo? Antes ka magtulog, palayo mong alarm clock sa imong hiligdaan para hindi mo malabot mga kabkap na. Kaya nga, palayo mo siya tawe. Ang feeling mo, ang alarm clock or ang cellphone mo nga sa lugar nga malabot mo, pagkatapos na maayo ka pa na yung magpiyong-piyong ka. Pero kung hindi malabot sa imo mga kamot, makasiling gid kuya effective na nga pamaagi nga kinahanglan ka mo gid magbangon kag malikawan mo nga pindot mo na ang snooze o kung mapastop mo ang imo nga alarm clock. Kay abi ninyo suno sa mga experts ang pagtulog liwat matapos mo mapindot ang snooze button sa imo alarm clock or imo man cellphone, hindi na iya makabig nga quality sleep. Mangin rason ina para nga ma-stress pagid ikaw kumpara sa ikaw ang mauna buntaw sang sa imo alarm, di ba? Si pagbangon mo kay uhaday ng kama mo, was ang habol, was takpakan mo ang imo sini nga kama, arrange mo imo ulunan kinangman. Pagkatapos mo pagkatapos mo, di ba, pagbangon mo, patsyon mo alarm, balik ka sa inyong hiligdaan, pero hindi para maghigda, na? Hindi para maghigda, kundi para kayuhon mo na. Kasi kung hindi man gusto himuon, especially sa mga bata pa, pero para naman sa mga adult, sa mga dalagko niya, tapos na lang na iya. Kaya nga, mag-service sa inyo nga first accomplishment ninyo sa aga nakabugtaw ka mo, nahimos na inyong hiligdaan. Kung may pagwa ka kanara nagasilak na si Haring Adlaw. Bisan damo sa aton ang permi nagadali. Kay malate ka sa aton work o kung ano man ang inihimo mo mga errands, hambal sa mga experts naton kinanglan hatag kay kids jutay nga panahon.
para nga makapainit ka, di ba? Kailain ang silak ni Haring Adlaw para sa aton early in the morning. Okay na nga pagbukas mo sang kurtina sa kwarto mo, kung may lipod na ang abrihan mong bintana mo, kaya nga makasynchronize ang imo bala nga circadian rhythm na ang sa imo kaugalingon kag mahambal mo sa imo nga paminsaron sa imo utok, kinahanglan mo na magbugtaw tawe, kinahanglan kid hindi magpadaog sa katuyo. And anyway, okay din man ang nahimo din man ala. Ang gamay ng ginatinion sa pagpasilak mo sang adlaw, samtang ara ka nagagawa sa bintana o kung sa pagtamwa mo sa kortina, kag paglakat-lakat sa gwa, makaano ka gani, makahaklo ka siyang fresh air. Makabulig ina para nga mangin alerto ikaw bugos na adlaw. So, di gani manghilamos ka, di ba? Di gani manghilamos ka, well, permita na nga ginahimo para nga matinlo ang aton nga face pagbugtaw naton, di ba? Kag hindi ma-alert kag gid kung mabasa na sang tubig ang guya mo. Pero suno sa mga expert ang paghilamos gamit ang mabugnaw nga tubig, makabulig ina sa imo para matagaan signal ang aton lawas para nga makabugtaw tanan nga parte sa imo lawas. At kung hindi mo yabet ang amo nga paagi, okay man lang inom ka ice cold water or bisan tubig na lang na tungod may pareho ina nga effect sa aton lawas. It's simple as that. Amo lang din na, para hindi ka ma-stress sa aga. It's either nga palayo mo ang alarm clock, palayo mo ang imo alarm clock sa hiligdaan mo, or if not, tayuhon mo ang hiligdaan mo sa pagbangon mo para nga makaaligmat ka, o kadto ka sa silang sang adlaw, tabwa sa bintana, or manghilamos, di ba? Yes, okay na nasa sure nga no more stressful mornings tungod nga mangin maayong imo bugtaw sa aga kung i-try mo ang mga ginapanghambal ni tawe sa imo. Gani makabulig sa imo, makalikaw ka pa nga malate kag oversleeping, try mo nga himuon ini para nga hindi ka ma-stress. Okay? Inaan aton nga napaambit sa inyo sa siniya nga Sabado man. Kag syempre para naman dugay-dugay sa aton, FYI, for your information segment after na isang commercial ta. Pero sa sini nga bahin, mabunot anay si Tito We. Sino ang aton maging maswerte? Pero nadlaw sang 500 pesos para sa aton top anniversary sa ARB. Ang sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. Sa anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag ng station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot-kukot ko yun. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB. Magpangati ng base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Okay? Sino ayhan ang maswerte nga magabunot, nga mabunutan ni Sir Elry. Bunutan ni Sir Elry kung sino nga ito maswerte subong sang 500 pesos nga cash. Amo nang hambal ko bala nga alert lang ka modera. Alert ang inyo mga cellphone, tunuga ang inyo sini nga ringing tone, samtang nagapamati kag nagaupod ka mo kay Tita Wilma, kasi niya nga hapon. Kay nga akon alerto ikaw kag mag-ring ang imong cellphone, masabat mo kag nagaupod ikaw kay Tita Wilma sa sini nga hapon, diri sa Action Radio Bacolod, sa This Is My Life. Why na no problem. Kay mambala na siya, ikaw ang atong tagdaog sang 500 pesos nga cash. Kung hindi ka makasabat, isa ka try, ikaduha nga try, so si sorry ikaw. Makahambal tawi, sorry, kay mabunot kami liwat, sang isa pa ginamon ka winner, na magabaton sang 500 pesos nga cash. Well, actually, ining napanghatag namon diri sa Action Radio nga 500 pesos nga cash, isa ini sa mga paagi man pagbalik namon sa inyo sang inyo padayon, tayuyon,
nga pagsuporta diri sa Aksyon Radio Bacolod. Kay ti aron nga bulan nagasaulog kami sa ano gani. Ika 52 anyos nga anibersaryo sa Action Radio Bacolod. Ara na nagkadlaw na siya. Way pa kung gaka. Hello, mayong hapon. Hello? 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 Mayong hapon. Ara da si ano? Ara da si Violeta Bandiola? Ako ne. Bandola o Bandiola? Bandiola. Bandiola. Sila ng edad ni Ma'am Violeta? Ako ne. Oo, sila ng atong edad. Ako ne. Ako Oo, ne, Violet. Pila na edad mo? Oo, sadya ni. Ha? Kung pila? Hello, ma'am. Pila ng edad pa? Ma'am Violeta, ra ka pa? Kadlaw man sa kadlaw si Tawi. Ari na lang, ma'am mo. Taga-diin ka, ma'am? Ma'am Violeta, taga-diin si Ma'am Violeta? Arit ako. Oo, taga-diin yan si Ma'am Violeta? Taga Villamonte. Taga Villamonte. Taga Villamonte si Ma'am Violeta Bandiola. Gadula-dula, di imo signal, ma'am. Gadula-dula imo signal. Okay, ma'am. Ang imo radyo, gaandar? Oo, napamati ka? Si Wilma Sugaton. Si Wilma Sugaton ang mamatian mo? Ang ang angkor. Nagama. Salamat, gid, ma'am. So, napamati ka gid sa Action Radio? Oo. Tungod sa padayon mo man nga pagpamati kag pag-upod kay Tito We kada hapon sa This Is My Life kag sa bugos man nga programa sa Action Radio, tagaan ka namon 500 pesos nga cash. Congratulations, ma'am. Ay, thank you. Okay, ma'am. Pero sungod Sabado, subong, ma'am. Possibly sa Lunes mo pa mabaton imo premyo, ha? Okay. Hulaton mo lang ang notice halin sa remittance center kay mababalin sila sa imo nga pwede mo na maklaim ang imo sining premyo nga 500 pesos nga cash. Ma'am? Okay. Thank you. Salamat, good ma'am. Congratulations. Okay. Congratulations sa ARD. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamatik from sign on to sign out kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sa ARD. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, so salamat gid. Nalipay gid ko kay Suryang pa Ma'am Violeta Bandiola. Ma'am Violeta Bandiola sa nga Villamonte, Bacolod City. Congratulations. Madamo gid nga salamat sa imo halong kay gid as always. Okay, relax lang ana dira mga palanggan nato nga mga tagpalamati si Tita Wilma magabalik pagkatapos ang silaman ka mga importante nga mga commercial. For 40 years. So come into Okay, manamyo anay si Tita We sa mga ka-online naton. Subong nag-upod man sa itin sa online si Ma'am Elizabeth Malaccagamala and of course si Inde Rona Rihida Trava. Kamusta lang? Kay Ador. My adorable Ador Gonzalez. Good afternoon. Thank you, kid. Salamat, kid. Kag iya suguran ginititawe ang atong sa mga greetings ara sila nagaupod sa aton na Sinoro. Good afternoon kay April M
Orsabia. Good afternoon, Tito Wilma Tamiao sa family Orsabia, kay family Mallorca. Thanks, Gid. Kay Chimboy Tenorio, shout out po from Maaw. Mayong hapon, Tito Wilma. Rufino Eragabino. Monitor lang, Action Wilma. Handumanan, God bless you always. Salamat, Gid, ha. Ronery de Trava, monitor lang kami din ni Tatay Teddy while manicure. May pas Tatay Eddie ka pa manicure. Okay. Pac Manuel Mationg Pilingon or Pilingon, mayong hapon tawe. Ari lang ko monitor sa Pulupandan. Sa mga taga Pulupandan, good afternoon. Bibibile, sorry. Bebibili Gregorio Yulo. Good afternoon, Tito Wilma. Watching live kami di here in Poblacion, DSB. Thanks and more power sa mga taga Don Salvador Benedicto. Please greet happy birthday kay Carlos Torres ang RSB La Carlota. Yes, Inday Rona, na. Happy birthday kay Carlos Torres sang RSB La Carlota. Alex Montesa, mayong hapon man sa ilan ni Noel Amar, Ma'am Jean Officer, Christine Minies Villalobos, kag Mr. Melili Oligo from Alex Montesa. Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet Kagawad Eduardo Lavadia on his birthday today sa Purok Greenfield, Barangay Tangob. Thanks a lot. Stay safe. God bless us all and more power to ARB at 52. Thank you, Gid Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Yes, Inday Alma Gonzalez posisyon. Tawi, blessed afternoon. Please greet ang bata ko. 35th birthday, Christian Fatima. Christian Fatima Santos de la Rosa. Okay. Happy birthday to Christian Fatima. Unique na nangalan, no? Christian Fatima Santos de la Rosa. Okay. Good afternoon man sa ilan ni Mrs. Alvarez ang Purok Ramilo, Barangay Tangob. Kag sa pamilya Rafuela, Dialagdon, sa Barangay Pandanon, DSB. Martin Aliling, mayong hapon. Jocelyn Song Comilia, salamat man mayong hapon, Tito Wilma. With heart, with love. Diding Alohamiento, pamati lang kami Barangay Antipolo Pontevedra, adlaw-adlaw, alohamiento family, salamat and God bless us all. Inday Lani Haromiano, mayong hapon to stay safe and more power to your program. Thank you, kid. Inday Ruby Labra Obeso, mayong hapon, Tito Wilma. Ceci Love, mayong hapon, Tito Wilma. Please greet Valdez family from Barangay Napoles, Bago City. Thank you and God bless. Novi Magapan, mayong hapon mantawi. Permiga monitor sa Barangay Pandanon, DSB. Rufino, God bless you always. Era Gabino, salamat man. Kag mayong hapon lang da sa taga Silin Homes. Mariko nga sexy Virgil Pinda kay sa bata ko Elisa Perunilia Yap. Nanay Sally mayong hapon. Sally Ortega Macario. Good PM po from Aklan. Keep safe always in your program. Thanks, sir. Good afternoon, Tito Wilma. Ask lang ko paano ko makuha akong premyo Lukay Sayu Heart. Ang nagdaog ka sa anniversaryo sang ARB. Kung nagdaog ka, ma-wait ka lang sang message sa imo. Kung subong ka nga adlaw mga Monday pa kay Tibos Y office. So mabaton mo gina siya, sir. Ha? Okay? Or sir or ma'am. Action. Tita We, good PM, monitor always from Celine Homes, Gyapon. Upod mga apo ko, si Nay, kag Russell May, horoscope nila, nahula tawe, kag hilaw lang da sa kumari ko nga gwapa. Sali, hinulan? Yes. Okay, Kay Ma'am Sally Hinulan, Perunilia. Goya, keep safe. Thank you, gid ma'am ha. God bless man sa inyo. Okay. Good PM, Tita Wilma kapamati di sa Purok Santan Tani. Matawagan mo ko karon James Bornales, buen dia. Okay, Dana, sir. Okay, hasta lang Danay, balikan ta lang kamo karon.
lang ang ato na Santong Plus Gold. Sa street foods nga nag-hit sa New York. Abi sandali lang ang mga street foods nga nag-hit sa New York sa Wihaw na Action Radio Philippine Standard Time alas 2:49. Inang isaw bala or inang ginatawag nila nga ayudi, na, di ba? Inang ayudi, inang tinai, ay may tinai sa manok, inang mga internal organs sa manok, pakwakahan na iya mo, di ba? Tapos ginapilahan na tuya sa New York City sa USA ang mga Pinoy street food. Pareho sang isaw o kung inang tinai, ayudi na panawag sa aton. Ang Betamax o kung inang dugo bala nga maglugdang na timpla na nila kag tapos cubes kag tuhugon. Ang Adidas ang tiil sang tiil sang manok nga ginatuhog-tuhog man. Kag ang dulunggan sang baboy sa damo na sang atong sini nga mga street foods, barbecue, di ba? Tocino, barbecue, ginaamo na nila. Nagabaligya lang niya sila sa street foods, paagi ni sa mga internal organs ng manok na nami niya ba. Amo nang hambal sa isa to nga nagpasimpalad na si Robin Chan Kalalo. Sila niya, nag-decide, ang ginimo, nag-decide sa kahit wala siya obra. Nangita siya kung paano nga source of income. Nagkadto sa market, may dala siya $50. Niya matry kung iba laluto, niya gindamo, yan na. Niya ginbaligya, yan, amo na, pang-asal niya, ginbaligya. Ginbaligya iya una sa mga friends, sa iya mga panyente, sa iya mga, amo lang ito ginumpisa, nagsigi-sigi na. Kag wala gid siya nag-expectaran. Nga pati mga foreigners gali, pati gali mga Amerikano, kauyon sa mga ginakaon sa mga Pinoy, ini mga Pinoy street food ngayon. So nag-hit dito. Ginhimo yan ang negosyo year 2001 until subong kadamo sang nag-order sa iya, humalin sang nag-hit ining COVID-19 pandemic. Sininyabi nyo, halin sa $50, naka 2,500 siya nga kapital. Na ang kapital niya primero is $50, subong $2,500 ng iya kapital. Naga-income siya adlaw-adlaw, tag 200,000 pesos mo sa isa ka semana. Kamakon mo na. Amo na siling naton, wala imposible sa tao nga mapisan kag nagapaninguha pa amo ka na bala. Okay na dito, Wilma. Amo lang na ang ako niya for your information nga ibang bala ma-inspired man da pa amo ka na. Ma-inspired ka nga hindi mapahimunong ka lang da kadamo sang mga pamaagi para nga ikaw ang mag-ayuhan pa mo na himuon ta, di ba? Okay, katuan pang unang gabahin sa mga zodiac sign para sa itong horoscope sa karon iya nga adlaw Sabado, Agosto 10, 2021. Okay, sa mga horoscope, unahon naton ang zodiac sign nga Leo. Sa mga Leo, ang Leo na tao Hulyo 23 to Agosto 22, subong adlaw magabalik ang kapag 6 ng imo kaugalingon. Kung matapos mo dang imo ginatrabaho ay especially kung may project ikaw na kag maka-extend pa da sang bulig ang mga mabinuligon nga mga tao sa palibot mo. Mangin productive ang imo ginahimo. Halungan mo lang kaugalingon mo, Leo, ilabi na gid sa mga lugar nga madamo sang tao. Ang atong sini mga health protocols himuon mo diyan. Masuwati mo nga mga numero 1142, 29 kag 35. Shocking pink is your lucky color. Ang mga Virgo,
Yes, Virgo, Agosto 23, tugtog Setyembre 23. Halin sa imo mga hampanganan, makwartahan mo ina kung napanipon mo. Hasta nga makakuha ikaw kapital, nga madugangan mo inang mga na-use na nga mga hampanganan, makabakal ikaw sa mga bag-o nga mga baratuhon kag mabaligya. Amo inang halinan tang imo bag-o nga source of income. Mga masuwati mo naman nga mga numero Virgo 15, 22, 45 kag 26. Cyan blue is your lucky color. Yes, ang mga Libra naman, Libra Setyembre 24 tugtog Oktubre 23. O kung sige-sige man ang imo pagpursige sa papangita sang trabaho, makakita ka gid Libra. Dugang mo lang pasensya kag sakripisyo tungod sa pandemic subong mabudlay gid man, pero hindi ka magdula sang paglaom. Mga maswerte mo naman nga mga numero 18, 9, 36 kag 25. Red is your lucky color. Ang mga Scorpio, yes, ang mga Scorpio na tao Oktubre 24 tugtog Nobyembre 22, isa mo iya ka friend ang imo man masugata. Baw, kung ara sa online selling siya, yes, maka-contribute ka man sa iya kang mabuligan niya ikaw nga makaangkon sa income kung magsisan ka lang. Mga maswati mga numero 7, 25, 11, kag 35. Cloud white is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius naman, na taong Nobyembre 23 to Disyembre 21, ba active ikaw? Active ka sa imo physical activity karon nga adlaw, kinanglan mo gid ina, no? Importante ina para sa imo kag i-share mo man ina sa imo pamilya. Mga masuwati mga numero 2, 25, 11, kag 45. Electric blue is your lucky color. Yes, Capricorn. Ang mga Capricorn na tao Disyembre 22 tugtog Enero 19. Abaw, yes. Tungod sa imo pagpaninguha, maangkon mo ang bunga sina. Padayunon mo lang ang matarong nga pagpangabuhi, kagdugang pagyed magpangamuyo ka para kaluyan ka kagrasyahan sa mahal nga Diyos. Capricorn, masuwati mo nga mga numero 25, 42, 52, kag 35. Pushy pink is your lucky color. Relax lang si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercial. Kalitan ko lang ni sila, dali lang gid, no? Arnold Jake, good afternoon. The web monitor always from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia, more power and God bless. James Bornales, buen dia. Tawag na ko no Tita Wilma. Alex Montes, yes sir, nakat iyang linya, dula-dula. Antonio Beronio, watching live from San Antonio, Macabebe, Pampanga. Thanks, kid. Wow, congratulations ko nambal ni Zesed Love, na Kate Pagwitman kay Susan Kalna. Thank you. Emilyn Saudi, yes, salamat kid, watching from Buntatala, Haru, Iloilo. Happy 52nd anniversary ARBS sa mga taga Haru, Iloilo, damayong hapon. Kay Ma'am Star Mayo with Doc Mat Mayo sa Rochester, Minnesota, Ma'am Jenky Dialagtuan. Yes sir, thank you bakag sa puwersa man sang ARB community. Edilaos, upod man si Nanay Isabel, ara sila sa Victoria City. Good afternoon kay Crescy Linihan. Good afternoon, Tita Wilma Beverly. Himunga laman labo, salamat kid. Kay Jimboy Tenorio, mayong hapon, shout out po from Maaw. April or Sabia, salamat man ana. Salamat kid. Kag araman. Miss Margie Haniva nga nagaupod man sa aton live. Thank you gid ma'am. Kag sa bugos ka pamilya Haniva na Jocelyn Song Comedia, salamat gid. Diding Alojamiento,
pamati lang kami. Yes, oo. Salamat gid sa inyo dira. Novi Magapan. Salamat gid kay Ma'am Teresita de Yunot. Yes, Ma'am, good afternoon. Thank you so much. Okay, so far enough lang nanay ha. Salamat gid sa inyo. Aton anay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Pangamuyo, at din ninyo si Tito Wilma sa pagpangamuyo sang orasyon emperata batok sa COVID-19. Orasyo emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian
agud matap na ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyon ni ang aming mga pagpanikasong sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sining tion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang nagadangop kami o mahal nga Iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga Birhen. Amen. O mahal nga Birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Salamat, Gid. Sa inyo pag-upod kay Tito Wilma sa padayon man natin nga pagpangamuyo tag sa kahapon. Kay Joy Mahilom, salamat Gid kay Hilhavir. Happy blessed weekend ko, no, mga aman. Thank you, Gid, sa inyo. Mangutang lang ko, Ana. Isang lugar yun. So, mawi lang ko sa Monday. Kay si Tito Wilma, wala na, Gid, sang panahon. Natiuna sa atong pagpaalam sa atong pagpangalagad sa karon ni edisyon sa This Is My Life, Sabado, Agosto 21, tuig 2021. Ang Bible verse of the day, nga ibili ni Tito Wilma halin sa Galatians chapter 6, verse 1. Brothers and sisters, if someone is caught in a sin, you who live by the Spirit should restore that person gently. But watch yourself, for you also be tempted. Madamo din salamat. So, happy weekend sa inyo tanan. Happy Sunday para buwas. Happy Family Day. Sa Lunes na naman kita mag-up the night. Stand by na sa masunod nga drama, mensahe ng paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,